Sa iban pa nga balita, duha ka panalgan nga balay sa dalan E. Lopez Haro gintupok sang kalayo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa E. Lopez Haro, Iloilo City. Kim. Jert, ginpuhag ang mga residente sang isa ka kalye sa Haro, Iloilo City. Domingo sang kagabihon sang nag-ibo ang kalayo kag ginupos ang isa ka balay. Isa ka maitom nga aso kag nagadaba-daba nga kalayo ang nagpukaw sa mga residente sa E. Lopez Street sa Zone 1, Barangay Our Lady of Lourdes, Haro, Iloilo City, pasado alas 11 kagabi. Makitaan sa sining nga video ang paglamon sang kalayo sa two-story nga balay. Suno sa 72 anyos nga ang balay ang isa sa mga ginhalitan sang kalayo, manglaba pa ini kuntani sang may nagsiling sa iya nga may sunog na. Nagsaka ko sa babaw kag lantawon, ina nakita kong kalayo gaibual. Dako na taas guro mo ni kataas kanya da. Tamo to nagisingit po sa katupad ikag diri nga tabang kalayo sunog bigin palikaw nila kog kuan BP kay nang nubo-nubo. Ang balay ni Nanay Felconeri ang partially damaged sunod sa Bureau of Fire Protection, Iloilo City. Apang naubos gid sang kalayo ang balay ni Maria Teresa Hontoria nga katupad sini. Sa investigasyon sa BFP Iloilo City, naghalin ang kalayo sa ikaduwa nga panalgan sa balay ni Hontoria. Ginapatihan, electrical short circuit ang natabo. Sa pagpangusisa sa BFP, nadiskobrihan nga daan na ang mga linya sa mga balay. Possible nga electrical in nature siya, pero magpadala pa kami sa isang maging kolekta naman itong evidence na ipadala pa naman sa Fire Laboratory Service to determine whether or not mag-positive siya sa short circuit. Sa records ng Iloilo City Social Welfare and Development Office, 4 ka mga pamilya ang nakapuyo sa puluyan nga ginalakipan sang 14 ka mga individual. Ginabanta sang BFP Iloilo City nga naglabot sa 378,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Sa barangay May Bato North sa San Jose de Buenavista, Antique, 2 ka mga balay ang ginlamon sang kalayo kagabi. Nagbuligay pa ang mga residente para mapalaw ang kalayo apang madasig rin nga naglapta bangod human sa light materials sa mga balay. Wala sang tao ang mga balay sang naglunta ng sunog kay nagpadulong sa plaza ang mga tagbalay tungod piyesta. Nagapadayon ang investigasyon sang BFP. Jert, nakapalabot na sa pagkaon kag non-food items ang Iloilo CSWDO sa mga naapektuhan. Padayon naman ang panawagan sa BFP sa publiko subong Fire Prevention Month nga mangin responsable sa appliances kag electrical wiring sagod malikawan nga mangin biktima sang sunog. Jert? Madamo gid nga salamat sa update kapuso Kim Salinas.